Sa number 10, tatlo ka mga bombero ginpasalamatan kagindayaw sa ila pagsarbar sa purok president nga natrap sa nagluntad nga sunog sa barangay 16 sa Bacolod. Sa tunga sang nagadabadaba nga kalayo sa nagluntad ang sunog sa barangay 16 sang Huwebes sang Kagahon. Natigayon nga naluwas ang 50 anyos nga si Alejandro Tial nga natrap sa sulod sa nagakasunog niya nga balay. Ang mismo Fire Intelligence and Investigation Unit Chief sang Bacolod BFP nga si Fire Officer 2 Roland Paulan among nakabati kay Tial nga nagapangayo sang bulig samtang yara sa sulod sang banyo. Upod sanday Fire Officer 1 Casey Pearl Cana, Fire Officer 1 Mikey Akot sang BFP Special Rescue Force, ginsulong nilang kalayo agod baluwas si Tial. Gamit ang fire hose, ila ginigot ang pileson nga biktima agod mapalapaw ini sa pader kag madala gireyon sa ospital. Para sanday Paulan nga sa piyak sang risgo mas nangibabaw sa ilang kaisog nga masalbar ang kabuhi ni Tial. Si Tial nga nagaserbe purok president sa purok Kingfisher sa barangay 16, ang karon padayon nga nagapabulong sa ICU tugas ang naangkon nga 3rd degree burn. Lubos ang pagpasalamat sa iya himata kag pamilya sa mga makabig baganihan nga nagsalbar sa iya sa ital-ital. Thank you gid sang nag-rescue sa bayaw ko nang at least nakadala siya dayon sa ospital. Nanguna gid sa sir ang compassion sir nga kalipay nga miyara kami na sulbar nga tao. And also nang overwhelmed man nga may life kami nga na luwas sa sininga sitwasyon sir. Ay amo na mo duty sa mga firefighter na mag-save sa mga civil lives. How about ka mo, ma'am? Fulfillment, sir. Kay makambal ka ba, sir, nga amo niya purpose mo sa life nga ari ka di ka gimbot ka sa Ginoo sa mga words.